Okay, oras ato alas 5:24 na sa hapon. So mamati na kita sa katapusan nga ba ni Kagawad Marilyn Baltasar sang Barangay Victorias Dumangas. Okay, ang kahapon lamang. Okay, paunahan to sila kay may mga flight pa sila alas 6, no? So hindi sila pwede maglapaw. Kaya mabayaan sila kanang sang eroplano. Malana na lang po sila. Pati joke ang kahapon lamang. Sa wala pag inasata to kalidera, service ang ako niya po ng Barangay Sonia Dolier. Sa akong kaptanan nga Barangay Official, mga tanong XW, binis kagtaranda sa pumulo sa Barangay Victorias. Panghapon ka pa. Kahapon ta, nagligad na. Man katamis nga handurawon Permi nagkabalik sa sining panunduman Sa kon pag-isahanon di ka malimtan Sa pagtulog ko ginadamgo ka Bangon, ikaw lang ang kinahigugma Sing walay kabangdanan Imo akong inbayaan Masakit nga batyagon sang akong dughan Apang anon ko kay wala ka na Sa iban nabot kon naangkon ka Handumon ko na lang ang katamis Sang tanan kayang aton nagligad nangin kahapon lamang Panangli magbalik ka sa akon Sa tanan nga oras handa magbaton Bisan ano pa man ang imo kahapon Palangkay gawid lamang ang sagihapon Apang anon ko kay wala ka na Sang iban nabot kon naangkon ka Handumon ko na lang ang katamis Tanan kayang ato nagligad nangin kahapon lamang Pananglit magbalik ka sa akon Sa tanan nga oras handa magbaton Bisan ano pa man ang imong kahapon Malangkay kawid lamang ang sagihapon Apang anon ko kay wala ka na Sa iban nabot kon naangkon ka Handumon ko na lang ang katamis Ang tanan kayang aton nagligad langin kahapon lamang Handumon ko na lang ang katamis Ang tanan kayang aton nagligad langin kahapon lamang Ginatami ko gali ako nga manghod nga mag-abot nga 5 birthday niya. Happy birthday lang sa ako nga manghod kay Rosila Kaybay. Short FM. Okay, salamat gid Kagawad Marilyn Baltasar sang of course Barangay Victorias Dumangas. Okay, with kahapon lamang. Okay, palagi sa may mga ginahuluptan nga kahapon. Manami man na siya or mapait nga kahapon nang inba para sa aton nga kabuhi, no. So wala man sang
malain kung i-recall nato mga kahapon. Kung isa ang mga malain, makahatag sa atong leksyon. Kag pwede nato mapamangkot aton kaugalingon kung di kita nagsala kung nga ana tabo ina ang mga hindi mga manami nga mga senaryo sa ato nga kabuhi. Okay, importante move on kag mag-improve ang aton nga life. Okay, so amo na siya mga dapat ato imo sa ato nga kabuhi.